Radio. Nagpasing banwa, mabugaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Insay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang bituon, mga balita na kayla inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulog nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita magdala inspirasyon. Aksyon radyo, makulog man sa hapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinsan ang mga responsable nga pagbalita. Pagdayon nga ipalap na, panasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagservisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:01. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga, karong adlaw Martes, Pitsa 27 na, bulan sang Hulyo, tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, Gobernador Lacson, din pasalamatan ang tanan nga concern sektor agud malabot ang handom nga proteksyonan ang multi-billion swine industry sa Negros Occidental. No walk-in policy ipatuman sa mga vaccination sites sa 3 kamol sa Bacolod, umpisa subong nga adlaw. Trabahante patay matapos ginbuno sa banwa sang Isabela. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Giningyo ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso nga ipasar ang unified system para sa retirement kag pensyon sang military and uniform personnel kag matagan sang libre nga legal assistance sa mga kaso nga ila ginapangatubang sa pagtuman sang ila obligasyon. Saya final State of the Nation address kahapon, ginpahayag sang presidente nga ang unified system para sa separation, retirement kag pensyon sang military uniform personnel ang makabulig sa pagpabilin sang flexibility sang gobyerno kag maghatag sa ila sang benepisyo. Suno sa presidente, may pundo nga gintigana para sa retirement nga benepisyo apang inikulang pa para sa tanan nga military uniform personnel. Una ginpahayag ni House of Representatives Ad Hoc Committee Chairman kag agbay nga representante Joey Salcida nga nagduso ng komitiba sa pagkakasang automatic indexation sang military uniform personnel pension sa sweldo sa mga aktibo pa sa serbisyo apang wala sang pag-untat sa pensyon. Amo ni kahapon isa sa gintalakay sang presidente. Military gyapon kag kapulisan ang madamo sang benepisyo. Ginapaabot ko nga isugpon sang presidente nga tagaan man husto nga benepisyo ang mga manunudlo, ang iban nga ahensya sa gobyerno. Alin sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte, katapusan nga suna, halin sa una nga suna, tubtob sa katapusan nga suna kahapon, wala gid ginakalimtan ang military personnel kag kapulisan apang nalimtan niya ang pila ka mga sektor, labi na gid ang sektor sang mga manunudlo nga madugay na nagasinggitan nga kon madumduman man sa gobyerno pasakaan ang ila sweldo. Wala sang malain nga tagaan ig talupangod kag tagaan husto nga benepisyo ang militar kag kapulisan. Ako iupod man ako dire apang kuntani kumplituhon man ang halos tanan nga ahensya sang gobyerno. Kung pasakaan mo
ang isa ka ahensya dapat tanan pasakaan. Salary Standard Decision Law. Tigaling wala tamay mo kay ang ginatungdal lang ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya igtalupangod ang kapulisan lang kag militar. Wala matabunggo da. Galing kung tanigin pareho bala. Bisan tilo-tilo lang kung na-mensionar man ang pila ka mga ahensya sang gobyerno. Kanutar ka mo? Isa ini sang daw hindi makawiwili nga suna sang presidente, no? Malawig-lawig, lapit 3 ka oras, pero daw hindi ka bala manamian, lain sa nagligad to nga mga suna sang presidente, nga bisan gaarang ka siya, damong nagkalaigo, medyo malingaw ka. Kahapon niya daw medyo ang pag-deliver, ang mga mensahe, daw okay man. O galing daw wala ka bala maganahan sa katapusan nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Ambot kung anong pamatsyag ninyo sa tanan nga nakamonitor sang suna sang presidente, nga kunya daw wala kabuhi bala. Ambot silingon maluya, daw wala kabuhi, daw basic on wala lang kondisyon, no? Ang lawas ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya katapusan nga suna. Malawig, pero inabla kon sa drama pa, daw wala kabuhi, daw wala emosyon. Amo na ya ang personal ko nga nakita kag nabatyagan kahapon sa katapusan nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Base lain man niya ang pananaw sang ibante, respetuhon taman ina. Ako niya personal ko lang inaya nga opinyon nga sa kadamuon sa anom alin sa una pakadto sa ikalima. Amo ang masiling naton daw may kabuhi kag masadya kag bisan paano daw medyo hindi kapagtuyhon kahapon niya sa ako niya personal. Amo ato ang makatuluyo nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:08 na, morning na, sa bilog nga Dakmanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Ang aton patrol, karon tungdan ta na. Posible nagalagulad na sa pila ka mga dalanon sang syudad sa Bacolod. Kamusta na? Ang nagabiyahe, kamusta mga merkado, kamusta ang panghakot basura sang IPM. Amo nang inatungdan naton, tagsagid kakagahon. Te Martes subong, sigurado ako, nga ang nagaman sa patrol, gwapa ni. Kung gwapa gani gaman sa patrol, wala na iban. Balita sa patrol. Si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning! At syempre, George Katanansin natin ng mga ka-aksyon. Happy Tuesday! Grabe at syempre, daw last Tuesday na sa siningabulan sa Hulyo. At syempre, kaya masunod nga Martes. Di syempre, gusto na kay last na gani nga Martes, siningabulan sa Hulyo. At syempre, hunos lang. Dugay-dugay pagkatapos sa Agosto. At syempre, nagatamuan ng imuotod yung si Jose Marichan. Oo. Okay, pulo Sigurado na. Oo, kay So halong ka, siling ni Presidente Rodrigo Duterte kahapon, wala siya blagabaton mga Christmas gift. Nante, wala sa gabato na syempre. Pero pwede man niya, tagaan man siya po na pwede mo itilit mo lang. Pero depende at syempre sa imong gift nga ihataga. Pero the early Christmas gift kaya syempre, kay Hidelin Diaz sa Tokyo Olympics. Pagkatapos, una, dito syempre niya nakuha ang bulawan na medalya. Pero wala labot ng bulawan na medalya. Tumataginting na 33 milyones pesos at syempre, grabe. Pwede po kuguro ka in-try. Hindi na. Pagwapa ka na lang. Hindi na magpabinturar sa kwata na ibuka. Base kung magkiwi hawak mo. Dugamay, guro. Actually, pwede makuha sa pagpapagwapa. Ay, ariya pa brusko. Pero tingin mo, makuha brusko.
naggalumapaw na Action Fred. Pero anyways, dito sa palibot sa siyudad ng Bacolod, siyempre, pag umpisa, patak, tapos curfew, alas 4, siyempre, nag-umpisa naman na magtiyog ang kalibutan sa tagsa-tagsa natin ng action. Pag-aton man mismo, Action Fred, bago niya nag-umpisa naman kita sa pagtrabaho, ang iban umpisa naman magbugtaw para sa ilang asikasuhon man, sa tagsa nila ka mga panimalay, sa tagsa nila ka mga trabaho, kaya tuloy ang buhay, Action Fred, bisan pa may mga pandemya, bisan ano pa, Action Fred, ang ginatubang sang aton sila nga mga ka-action, Action Fred. Dapat, Action Fred, sa panangipion, ugdan pa lang sa pagpangamuyo, kag hindi lang kita wala, Action Fred, magambal ay nakadamo sa problema, at hindi naman ikaw ang problema, dito sa kalibutan, natag sa tangyara man, depende na lang kung paano na pakigbatuan. Aga pa, Action Fred, may mga team naman sa mga IPM ba lang nagamat-amat. Ito na mga ka-action, talmado lang dapat as ilat at saka mga barangay. Kung wala pa nila nakapita ng inyong basura, kaya ginagamat-amat naman natin ng IPM. Kaya nagahingagaw man sila, hindi sila maluad-lawan. Kabudlay na kung damo sa mga jeep bala, Action Fred. Kabudlay Actually din, yes, samon sa patriyato, ikatatlo na subong nga simana ba wala gid makot ba? Wala gid madumduman sa IPM. Ay, about to, diba? Sige lang, Action Fred, kay salamat sa kay namuno mo. Di pakigangutan, kay nagkaroon kayo may contact na tara na tira dito directly man sa may sa may IPM Action Fred. Kasi mabulingan kita, Mr. Melili Uligo, aga pa man, nagpamati diri sa ato ni Duha. Sa tanan nga nagpamati sa ato na good morning dira sa may Zaragoza Foreman sa Libertad Public Market. Nga masabi Action Fred kung sa ulan-ulan, bawti, nagreklamo, ginang mga pumuluyo, hindi lang sa basura nga sila, kundi sa mga pagbulubaka Action Fred. Gapon, Action Fred ang katapusan na yung zona ni Presidente Rodrigo Duterte damo sa nagtutok Action Fred, damo man sa mga wala na kontento bala sa iyang yung deliver man na speech. Kagati may mga kung iban pang pumuluyo ang pumangkotong may mga kulang collaboration spread. Pares man dito may hindi magiging wala nang lipatas, hindi kulang lang katras reaction spread sa atin sininga labor sector na kung i-localize natin, naghambal si Sir Winnie Sancho nga ang problema sa labor sector, wala natutukan sa zona. Tinambal ni Sir Winnie Sancho, may kantanan sa Action Fred, yung zona, Action Fred ni Duterte, kinatalagang pagtamod niya ang massive employment, ilabi pa nga isa ini sa mga problema nga naglalak pa tungod sa COVID-19 pandemic. This may duman si Sancho, bangod wala man Action Fred na meet lang ang security of tenure kag end of bills nga among kontani. Ang isa mo na Action Fred lang nga ang ginapaabot ng mapati-anti. Wala labot pa, duda pa ni Sancho na matuman sa presidente ang mga nabilin sini nga promesa sa nabilin man nga panahon sang iya termino. Kadasin dyan sa lakat Action Fred sa mga inaglaw. Dasin na namin ang nabilin nga isa katuig man ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero ti Action Fred, tulad punta. Diyan, sa danan sang tiyempo nga sa mga nabilin niya ng mga panahon na pagka-presidente Action Fred, balilang hindi lang pag-iisip ni Judge ko. Pero tiyan mo na subong, ang inistoryahan man aga pa sa mga kapigano, nga bukas na salamat yun sa mga pamati man atin sa mga street cleaners kundi assign kung kaligag Action Fred kaniga kagahon nagamat-amat naman sila sa pagparinlo kag atin nga mga deposero nga salakyan nga jujutay pa sa buong Action Fred ang ating mga taxi drivers din sang kagahon nag-standby lang yung Action Fred para makabawi-bawi man sa ilang sinibawang diri kag dako man ang ginansya may puli sa tagsa nila sa mga pamilya. Okay, sige. Para naman sa complete management sa inyo na Liberty Talks, mag-extra
sa patrol action. Ida Naboso, una sa balito ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:16 na. Umadmad na kamo. Martes subong, pila kadlaw na lang ang nabilin. Wagtang naman ang bulan sang Hulyo. Saylo na kita sa bulan sang Tigkiriwi, sa bulan sang Agosto. Ano ang ginaplupinsar nyo nga pamahaw karon nga kaagahon? Ako niya, damo subong labas bala kayo nga sapsap. Nang duludag ko nga sapsap bala. Sabawan mo, butan mo damo kamatis. Baklan mo sa paitan, sampawan mo lupo, okay na. Sanlag ka o gabalingon, okay na. Amo lang na ginapulupangita sa nga kung ginhawa karon nga kagahon. Nang gahigop ka sabaw bala. Ining lupo, sumong damo, lupo mo. Basta magulan gani, lupo na, purti. So pagbutang mo siyang lupo, kundi luto na siya. Pagbakit mo, pagbutang mo siyang lupo, inang green pa bala, ang lupo, ng garaguso gidagiya, so sa pagkanamit, wala tupong. Daw Pinoy kagid mo. Kung ang utan nga nasampaw mo sa tinula mo, lupo. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na, morning na, roll call naton, karon nga kaagahon. Kay Ibon Busher, baunagi siya sa Germany. Ibon, good morning. Kay Milili Oligo, good morning man. Kay Aileen Ardinya Rabor, mayong aga. Live ko no, si Milili. Si Vanessa Mayo, aga pa siya. Good Monday afternoon ko no, dito sa ila. Tuesday man, diri sa aton. Nagamonitor dira sa USA, sa Minnesota State. Manisa, good morning, good afternoon dira sa imo. Sige reglado kumplito ng panamyaw kay Redron Ardox, sakto na pagbasa ko sa ngalan mo. Jose Eduardo Dilobio, sige, matahom kuno ang panahon sa Laguna. Kay Marlon Villaruel Mendoza, tamyaw lang Hosto family, Milgar Copinco, Dande Mendoza, JC Aquino sa Hacienda Salamanca, Barangay San Miguel, La Carlota. Kay Yusip Lim, good morning ga-monitor dira sa Poseidon. Salak yan ni Guru, Poseidon isa, ga-sakay kada sa Poseidon. Sige Kay George Pipards, bado artista ba? Baskog nga angkulman ba? Thank you, Gid. Sige. Kay Ika Dionson, good morning, Philippines. Halin ini siya. Good morning kuno dira sa Bago. Naga-monitor siya sa Jordan. Kay Vicente Semiliano, good morning man. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Tamyaw lang dira, Sayo dira sa Talisay, Sumuman. Kay Purita Dimiren, good morning. Pukaw sa palatulog ko nga si Rita Alejandro kag Ilina Dimiren. Kay Jinky Dialagdon, good morning ba kompleto gid ba? Mr. Biboy Villasor, Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Millie Oligo, Michael John Sison, kag AFC President Dennis Richard Tibor. Kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga, good morning man. Kay Andrino Comida Botanas, nagamonitor sila. Ang Jim Taxi, o mga taxi driver, ipangamuyo ko gida, nga maayo gid ang new income karon nga adlaw. Kay Alma Cordoba, watching diri sa Abcasa, Mandalagan. Kay Richard Malayang, sa Barangay Agimit, La Carlota City. Sige. Dira sa kay Jimmy Oliveros Latido,
Good morning live. Barangay Mailom, Bago. Si Di Anton Diaz aga pa nagbugtaw sa Patria Village. Kayo si Mungkal Torilla. Good morning man. Porte, aga pa. Gabaling nga suna. May nikagaduludugsing kita sa tion sang kagahon. Mulo balita, pulo pamahaw, kag duludugsing sa kahanginan. Okay lang? O sige Kay Marlon Villaruel Mendoza, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kahupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:25 na. Ano ang tikang sa panahon? Dito sa Manila, baha-baha, padayon nga pagtupa sa alan, dala inaasang hangin, habagat. Wala bagyo, hangin, habagat, amo ang nagadulot sang mabunok nga ulan. Ang bilog nga Visayas, maka-eksperyensya man sang magalumon nga kalangitan,
nga may pagtupa sang lapta-lapta nga ulan kag pagpanaguob bangod sang habagat kasarangan tubtob makusog nga hangin gikan sa nabagat na nakatungdan ang mabatyagan sa Visayas kag ang baybayon mangin kasarangan tubtob mabalot. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26. Sa suna ni Presidente Rodrigo Duterte kahapon, ginako sang presidente nagapabilin sa gihapon ang iligal nga druga kag korupsyon sa Pilipinas sa piyak sang reforma nga ginahimo sang gobyerno. Sa iya sinipalayag kahapon, siling sang presidente, ang korupsyon isa pa termino sa pagpangawat sa kaban sang gobyerno. Di porte, ginako yung gimana, nga porting illegal kag korupsyon sa gobyerno. So wala rason nga mag-react siya kung magsiling ang pila ka mga mamalida nga porting korupsyon sa iya sini nga administrasyon. Labi na gid si Senador Manny Pacquiao. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:27 na dira kay Mirabiel naman sang Dubai. Good morning ba? Stuto balulot ara siya. Si Joel Abansinya, good morning man. Dira sa kay Warli Tunisia. Sulod ang kadasig sulusaylo ho. Hindi ko malabot ha. Good morning. Dira sa Magbalyo, Barangay Talok, siling ni Warlito Nisya. Si Jubilin Coralier, good morning ha. Tamyaw ko no good morning ang pamilya Bilyarte sang Kalumangan Bago. Sige, mayong agada sa Kalumangan. Kay Judge Nap Diamante gabugtaw na ni. Kay Bitilao sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, kamusta? Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Toto Raul Alibuga, galadlad ka na na pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Paririmias Arroyo. Good morning ka pangapyan na ni. Dira kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurilya, gabugtaw na ni. Sa Agustin Pamili sa Kawayan, kay Nini Patos Burgos, kamusta ka da? Sige Kay Rodita Trinidad, Coset, good morning man. Pud-upod lang kita, tagsagid ka kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30. Mabalik kami pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental.
This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Anano ang pila ka mga balita? COVID, lalabot na sa 81,831 ang kaso sang COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 453. Nadugangan ng Aklan sang 136, probinsya sang Iloilo 99, Negros Occidental 73, Bacolod 67, Iloilo City 56, Antique 17, Guimaras 3, kag Capiz 2, samtang 947 ang bag-o recovery nga nagdala sa kabilugan 69,556 kag 22 ang bag-o nga napatay sa kabilugan 1,875. Ang Western Visayas may 10,379 kaaktibo nga kaso sang Cagaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Ronnie Gordon, good morning. Si Vanessa Mayo, gatamyaw siya sa yautod. Kay Mrs. Alvarez, Jinky Dialagdon, Robert Herrera, Saturnino, Noel Amar, Alex Muntisa, sa MM Bani Cafe kuno, Santangob. Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. Sige, may lang nga pag-monitor tagsagid kakaagahon. Kay classmate ko Efren Pompirada, dira sa Merkado sang Sumag, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Liwat ipatuman sa Bacolod Emergency Operation Center, no walk-in policy. Dapat man na. Do puwerte no? Bilib man ko ga dinagsa na subong ang luyag magpabakuna. Kaya mula ni ang isa karason kung nga amayutay nga proteksyon. Pero hindi ta magsalig. Kay maara nga full vaccinated na igo gyapon sang COVID-19. Iba niya na bakunahan na patay gyapon. Halong kita sang Delta variant gani. Kay puwerte ka makalalaton kag maka mamatay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Relax ka mo dira, ma-relax man ako dire.
Pagkatapos ang aton paid program, balikan ko kamo. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong nakahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil nga ipang
na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa anong kaintangan. Responsable at pagbalita. Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangan tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. 54 na. Balik kita sa aton pagpangalagad. Nagapanginbulahan ng gali kita sa unang medalya nga bulawan nga nabaton sang aton Pinay weightlifter nga si Hidilyn Diaz. Puerte, no? Una ini nga bulawan nga aton na angkon bugal sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na. Sa mga kawatan headlines ang DCRH, no? Negosyante, ginkawatan, pinatay pa, ginapos pang iya asawa kag apo. Puerte, pintas mga klase nga mga kawatan kag kriminal. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:55 na. Kay Mila Milyara Sapol, good morning. Bao Chawok Game Farm sa Barangay Alangilan. Kay Aida Alunanda, kay Utay Benedicto, gareklamo siya. Nya bao, wala ginhambal ni Digong ang status ang 1,000 nga SSS pension increase ba? Kay Jocelyn, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio!
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Damo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:03 na. Ginamonitor karon sang departamento sang ikaayong lawas anom karyon nga may pagsaka sa kaso sang COVID-19. Suno kahapon kay Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, dinalakipan ini Metro Manila, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Central Visayas, kag Northern Mindanao. Sa karon, inausisa pa sang DOH kung ano ang rason sa pagsaka sang kaso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Good morning da kay Rimar Biranyo Lingoste, kay Manjo Arnijo, kay Art Tandoy, kay Yuli Balinas sang Calamba, Laguna. Good morning. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Na nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. O pangapi-kapi kamuda.
Philippine Standard Time, las 5:12 na. Aber, diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, Gobernador Lacson ginpasalamatan ang tanan nga concern sectors agon malabot ang handom nga maproteksyonan ang multi-billion swine industry sa Negros Occidental. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo po kay Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Lubos nga ginpasalamatan ni Gobernador Bong Lacson ang pagtinguha kag pagsuporta sa taran-taran nga mga concern nga sektor sa Negros Occidental agod nga malabot ang handom o kon ginatawag nga collective goal para maprotektahan ang multi-billion swine industry sa Negros Occidental. Ini ang kabahin o kon kalakip sa mensahe sa gobernador sa ikaduwang katuig nga anibersaryo sa gintukod ang Provincial African Swine Fever o kon ASF Task Force sa ginpatigayon nga aktibidad sa Social Hall sa Kapitolyo kahapon. Ini nga task force ang napaidalom sa supervision sa Provincial Veterinary Office nga ginapamunuan ni Dr. Renante De Sena. Hulyo 26 tuwig 2019 sang gintukod ang ini nga task force matapos madeklarar ang outbreak sa African Swine Fever sa pila ka mga probinsya sa pungsod sang Pilipinas. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Herovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Kay Chopilo Espanyula Jr. sang Tagda Sontri Hinigaran. Good morning. Kay Kagawad Nanit Iscares sa Barangay La Granja, La Carlota. Kay Dilya Liabe, kay Junior Pilahio sang Singkang Airport, good morning. Kay Yasmin Roldan Rabilio, kay Yuditoria K. Dilapinya, sige, good morning ko no. Kay Lula Turing, kay Grina Espanyula Tandoy, good morning man. Kay Dodge Dalida, ga-monitor lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sunod. Ang continuous ring ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Diri kita ho, basi ko may magtubo nga bukol sa lawas. Abyan. Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 29-38. Una nga bula, resulta 29 kag 38. Second draw 24-18. Ikadua nga bula, resulta 24 kag 18. Ikatatlo nga bula 27-4. Ikatatlo nga bula, resulta 27 kag 4. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 645 kita. Ang jackpot 36 milyones 83,471. Ba, partidahon ini sang dua ang nag-jackpot. Bautag sobra 15 milyones. Bag-o nga mga milyonaryo, duha ang nag-jackpot. Ari ang resulta, base isa ikaw sa duha nga nagdaog. Resulta in any order: 34-40, 8-24, 36-30. Resulta sang 645, 34, 40, 8, 24, 36 kag 30. Kamo nagdaog? Okay. Congrats gid. Saylo kita. Sa 655, ang jackpot 62 milyones 816,884. Kombinasyon in any order: 35, 15, 16, 1, 33, 55. Resulta 655, 35, 15, 16, 1, 33 kag 55. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Si Kagawad Timay kag sumuman kay Munit Lobaton sang mambulak sila, ginatamyaw kamo ni Milili Oligo. Sige, kay Jerome Lipana, good morning. Kay GC Sapio, kay Jocelyn Kalamaan, good morning kuno. Subong man sa kay Bagi Alila. Bags, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. May pamangkot ako, may asma ka mo. Wala untat nga pag-ubo.
Philippine Standard Time, las 5:22 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutugtog suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabsag ang mga kalintangan. Responsable
libre at pagbalita pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:28 na. Diri kita no walk-in policy ipatuman sa mga vaccination sites tatatlo kamol sa Bacolod umpisa subong nga adlaw. Detalye po si Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Bayan nga Action Fred, umpisa subong adlaw Martes, liwat kag strikto nga ipatuman sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC kag Copa Council sa Bacolod City ang no walk-in policy sa mga vaccination sites sa SMX Convention Center, Ayala Malls kag Robinson's Place, Bacolod. Ini matapos Action Fred nga padayon nga gindag sa tubtob kahapon nga adlaw. Ining tatlo ka mga mall Action Fred sa mga walk-in nga mga applicant or mga tawo nga luyag mag-avail sang libre nga COVID-19 vaccine. Ginpahayag ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang nga alas 12 sang udto kahapon nga daw Lunes sang nalabot na sang COVAC ang maximum nga numero sa mga vaccinees sining tatlo ka mga vaccination sites. Action Fred, ginpahayag sang City Administrator nga umpisa subong strikto nga ipatuman liwat ang ini nga sistema nga no walk-in policy kag kun wala sang appointment. Action Fred, hindi pag-akomodahon o kun mahatagan sang libre nga COVID-19 vaccine. Bangod sini kinahanglan nga magrehistro online ang mga luyag mag-avail sa bakuna. Action Fred, kag hulaton ang text sang schedule kag kun diin sila dapat magpadulong nga vaccination area. Ining tika nga ginhimo sang EOC kag COVAC matapos ang pagdagsa sang tawo kag wala na nasunod ang social distancing. Ang ato himuon subong is mabalik kita sa system nga ang those who have schedule do pareho bala appointment sa embassy bala ang naka-schedule lang amo lang gid ang i-entertain. We will stop entertaining walk-ins as much as we would want to accommodate them. Hindi gid makaya naton because there's just too many people. Dapat ian si Bacolod City Administrator M. Ang aton gina-recommend ang Santon Plaza ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 5:31. Sanguna daw ginaduso mo lang nga magpabakuna. Subong gaidas na ang luyag magpabakuna. Delikado giman no? Kinahanglan magpabakuna gid. Para bisan paano. Damon mabalita nga bisan magpabakuna, hindi lang magsalig ang mga health protocol ipatuman sa gihapon. Kay Jenilyn Villasor, good morning. Si Vanessa Mayo, happy Tuesday kuno. Halin sa USA, Minnesota State. Vanessa, good morning, good afternoon dira sa inyo. Dira kay Kent Bulaca, Juanisa sa Barangay Handumanan. Kay Atia Kim Iriman, kay Angel Recoperto sang Woodside Alihes, good morning. Kay Trisita Orita Kahurao, kay Imbong Diocampo. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang
ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, dati tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto. Philippine Standard Time, las 5:37. This time check is brought to you by Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mao ang 5 katuig nga nabilin nga o 5 katuig nga serbisyo sang presidente amo ang ginarangkada niya sa iya suna kahapon sa pagkalawig mga suna ba tapit 3 ka oras. Morning na kay ni Misha Roque sa barangay Tangob, si Sirius Atlantico ba, Hakata Pokuura, Ukon Pokuuka, Japan, on board sa NB Elmar Victoria. Sakay siya sa vapor. Kay Diding Alohaminto, good morning. Kay Arman Regalado sa Muntara, Isabela. Basi Banisa Mayo, good morning Banisa. Dira kay Margie Ziba Bilo. Kay Tom Hardy, good morning man. Si Banisa gatamyaw sa iya utod nga si Mrs. Alvarez. Kay Jinky Dila Agdon, kay Robert Herrera sa Tornino, kay Noel Amar, Alex Montisa, kag MM Bani Kape sa Tangob. Good morning. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilagtanan ang Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Diri kita, trabahante patay matapos ginbuno sa Banwa sang Isabela. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, patay ni isang trabahante matapos bunon dira sa may sitio Galo, Barangay 5, Banwa sa Isabela. Tinalikdan gid lamang nga hapon. Biktima diri ginkilala sa kay Jose Anilio, 45 anyos. Nagapuyo ini siya sa may sitio San Jose, Barangay Bulad. Samtang ang suspitsado ginkilala naman kay Bienvenido Purdan, 46 anyos, nagapuyo naman sa lugar sa di luntad ang insidente. Sa pag-imbestigar sa Isabela PNP, pulo panghugas na ginisang motorsiklo ang biktima. Action Fred nga si Anilio, kaginbuno ni Porda sa wala pagid mahibuluan nga motibo. Tigayon naman nadakpan ang suspitsado nga yara na karon na hunong sa otoridad. Inang balita sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Carol Montoya, good morning. Kay Huma Lumina, morning ko no kay Inting Bibuso sang Fortune Town. Si Jinky de la Agdono, morning ko no sa mga miyembro sang AFC, sa iya pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Si Elizabeth Malakagamala, Arasya. Kay Flor Cordoba, kay Milagros Morales sang Barangay Maao, kay Rosita Gonzales, good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Standard Time, las 5:51. This Kini sa aton law.
Standard Time, las 5:53. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Edin Aboso. Aksyon Edin. Action Fred na sobra sa 1,000 pesos na balor sa illegal nga droga ang na-recover sa mga kapulisan sa Ildanon sa Police Station 3. Bahagi naman sa Bagos Operation kahapon sa Propulay, Barangay Bata, Siyudad sa Bacolod. Ang subject sa operasyon ang ginkilala kay John Reina, 37 anyos, kag ginakabid bilang street-level individual. Sila kay Police Major Richard Fajarito, bahagi sa bulig sa mga pumuluyo, tigayon nga na-arresto si Reina matapos nagbaligya sa kinasasatan siya sa pulis. Magkuha sa mga kapulisan ang 15 kagramo sa kinasasatan siya na may DDB value nga 10,000 ka pesos. Sa sining panahon, importante man ang ikailawan sa kung ikaw na mga Balita-halin sa patrol ang ka-action ni Action Edin Aboso. Una sa balita ng action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Kay Liri May Catalogo, good morning. Kay Niel Brian Balues. Kay Francine Natalie Bautista. Kay Christ Kiripol Javier Tanatan. Kay Ronald Bisirada. Kay Russell Gomez. Kay Eddie Laos. Kay Nimpa Ibanez kag Subuman. Kay Nuna Agravante, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sa ano nga kahintangan, responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalaknan, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasma nga aton siring nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action! Philippine Standard Time, Lasais. This time check is brought to you Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.